Mayong hapon naman sa itong mga pinalanggang mga tagpalamati. Welcome sa Biyernes ng edisyon saying This is My Life. TGIF na naman kita. Again, thank God it's Friday. Kumusta para sa inyo tanan? Tungod daw maayad-ayad ang dalagan sa aton sa ni panahon sa karon. Mainit baladera o kung magulugal umon ang inyo kalangitan, hingagaw ng daan kag amat-amato ng aton sini mga lalaman para hindi kita mataman kung magtupa ang ulan. Anyway, sa mga palangga naton dara nga nagaupod sa aton sa sininga hapon sa ilang mga lilisuan sa mga radyo, ara kita sa gihapon sa 684 kHz. This is My Life. Tub-tub tak na alas 3 kita nga mag-aupdenay. May ada man sa nagaupod sa aton FB Live, paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room man dira para sa inyo mga greetings kag mga panugdaon sa karon. Sa sulat nga mabasahan ni Tita Wilma sa sininga hapon, ang sulat nga atong mga basahon karon nga hapon, problema niya sa iya sinik magulang. Hibaluon naton ina karon. Naupod man sang inyong mga panugdaon kag mga inspiring messages nga mahagkag naton sa iton sini tagpadala sang iya sini problema na sa gihapon sa mga naka-live ara lang ang aton sini nga chat room pati man ang inyo sini mga greetings sa ilang mga radyo. Pwede man ara man ang aton sini mga cellphone paagi sa itong text hotline 0963-757 or sorry, 0963-757-0864. Pwede man natin nga malike kag ma-share ang This is My Life para man sa aton mga kapamilya, sa aton sa mga abyan kag abyan sa aton mga abyan nga sa mga malayo nga lugar nga hindi malabutan sa aton pagpangalagad sa siningation sa kahanginan. Nga pwede man nila mag-click kag mapamatian ka makaupod man sila sa aton, right? Yes. Ada man ang YouTube, pwede man kita dira makaupod na sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Okay na siya, ana. Mga matahom na ito nga mga drama, pwede man ninyo mapamatian online. Pwede man natin malike kag ma-share. Ang mga balita nga nagakatabo sa aton palibot, kapin pa mga flash report, mga breaking news, developing stories sa mga dalag ko nga mga hitabo, nga mga issues na kabalugid kita nga ginasunod man ninyo ina. Pwede nato nina sila malike kag ma-share man. Yes, Tita Wilma, kag huo gali, no? Antes man kita maghatag sang gamay nga pulo pasiplat sang aton sa ni panahon dugay-dugay. Aton gali horoscope kabalugid ko ginabantayan nyo ina sa latest parts ng aton sa ni programa This is My Life. Bantayan na. Pero kung ang ato naman panahon ng paghambalan sa siningation, kabalugid kita. Na? Hindi ginay madula, dugay-dugay. Magulugalom kalangitan ta, tupa-tupa naman ang pulo panalithi, if not, hingalit nga pag-ulan. Pero wala kita dapat kabalakaan sa karon. No? Pasalamat kita, wala kita sang paabuton anay sa karon, relax anay, no? Relax anay tungod wala kita sang ginatanaw nga bagyo, no? Ulat-ulaton, hindi man nga siling hulat-ulaton naton, di na mapagtan iya, no? Kaya pero may ara sa gihapon nga low pressure area. Pero inang low pressure area ng LPA, actually, di ba mo na sang ginabantayan, ginamonitor sa aton Weather Bureau, kay may posibilidad ma-develop into bagyo, mga amuna. Pero ining low pressure area sa karon nga ari sa aton sa Pilipinas, ilabi na dira sa bahin sang Davao City, ang bagyo wala to nga si Queenie, ara pa saya mo, wala pa saya nag-iskierda sa Pilipinas, ara pa siya sa may baybayon sa Davao City. Di daw dumahulag siya, hindi. Pero hindi na siya mabaskog. Hindi maluya na siya. No? Isa na siya ka low pressure area. Nan. Kag ara siya sa 140 kilometro sidlangan nga bahin sa Davao City. Ang Caraga, Rehiyon sa Cagayan,
ang makaangkon man or nagaangkon man sa magalumon nga kalangitan may ara man na lapta-lapta nga mga pagpanalithi, panalagsa nga pagtupas ng ulan, ina tungod ay hindi may ara pagitawe maka-experience man sila sang pagpanaguob tungod man ina sa low pressure area. Sa gihapon ang posibilidad sa mga pagbaha kay landslides hindi malikawan tungod sa may ara kasarangan kag may panalagsaman nga pagbubos ng mabaskog nga ulan. Sa iban nga bahin sang pungsod, ara dira kita, no? Sa iban nga bahin sang pungsod, ara dirang Western Visayas, no? Ti ano naman ang ato niya maeksperiensyahan. Bihanglaan yung kalangitan naton, di ba? Masanag pero may paggulugalom sa pilaman kabahin. Ma-experience, I'm sorry, Ged. Ma-experiensyahan may naton ang panalagsa nga pagpanalithi or if not pagpanaguob, inatungod naman sa localized thunderstorms. Kag may posibilidad man ang mga lugar nga prone sa pagbabaha kag landslides, may posibilidad ma-experiensyahan man ina. Na? Okay lang ang dupoy-dupoy sang hangin sa bugos nga pungsod aton mabatyagan, kasarangan, ang pagdapyas sang hangin halin sa sidlangan paaminhan na sidlangan nga direksyon. Ina sa mga kilid iya sang kadagatan mismo na mabatyagan ninyo dira. Kagya syempre hindi man tagyapon makasiling nga mabulubugnaw ang aton sini panahon. Mabulubugnaw sa tion sang gabi tubtob kagahon di bala? Mabulubugnaw ang panahon sa kagabihon tubtob sa kagahon tungod man sa kabalo na kita nga ara na iya ang habagat. Hindi na naton malikawan. Okay, pero sa gihapon, since ginhalugan na ang tanan, indoor, outdoors, pero nakadepende sa imo, ang paghalong, kag ara lang niya gihapon, gina-require sa gihapon ang pagsuksok sang face mask, especially kung ara kamo sa mga salakyan, mga pampubliko nga mga salakyan kinahanglan mag face mask kamo sa gihapon. Okay lang kag yes Tita Wilma ari paggaling isa naton sa mga nanamian na iba nanamian ang iba na hadlok man di bala magsiling gani hala may ara may ara total lunar eclipse kung sa ato niya eclipse sa mga katigulangan naton di bala may eclipse na pero kinahanglan siguruhon naton hambalon tang mga kabataan dira sa mga nabilin sa aton puluyan hambalon naton ang mga kabataan kay for sure sa sina nga adlaw although nga may klase pero sa sina nga oras mga alas 5:30 ara na sila sa aton panimalay na sa pagsugod gidya sang butlak sang hindi adlaw pagbutlak sang bulan or sang moon kinahanglan masaksihan naton ina sa kahawaan san o Tita Wilma ma-experiensyahan or masaksihan naton ang ginatawag nga total lunar eclipse na Nobyembre 8 sa Martes ina na kag nagapanginggan yugod si Tita Wilma sa inyo kay nga kitaon diri iya sa aton sa Pilipinas suno iya sa NASA makitaan diri iya sa aton ang total lunar eclipse mangin visible iya sa Pilipinas umpisa na sa pag-umpisa sang amat-amat butlak sang bulan pasaka sa kalangitan mga alas 5 just 9 kay actually subong mag alas 5 pa lang sang hapon gamat-amat na dulong di bala so amat-amat na tun ina nga makitaan kag ina makitaan man makita man nila mag invisible man sa iban pagid nga bahin sang kalibutan. Pero nami kiti sa aton kitaon, di ba la? Pero ano natawag ang lunar eclipse na ginatawag man? Hindi unahon ko lang mga disparate sa aton mga katigulangan. Kung magdulom gani, magsiling eclipse, ara na nabalita na may eclipse sa amuning adlaw, amuning oras. Ang mga nagabusong ay wala na nila ginapabisan magawa lang sa bintana. Nga aman na, amoy na nga kung sila madumduman sa una masiling nga, oy, hambala si tita mo. Pag matamat na kagat sang
hindi gin magawa, hindi gin magpanaog, hindi maglakat na kay may ara sila mga panimadun iya nga ginapatihan nga suno sa ila pagwa sang baby, may diferensya. Do mga something ina mga disparates man lang ina sang aton mga katigulangan nga wala man sang madula sa inyo kung inyo man sundon. Kung hindi okay man gyapon, di ba la? Tandaan lang natin nga sa lunar eclipse ano nagakatabo dira na kung may lunar eclipse ano nagakatabo Tita Wilma ang kalibutan ara sa tunga-tunga ang earth ba na pamo kay na ang kalibutan ara sa tunga-tunga sang sun kag moon na ara siya sa tunga-tunga sang adlaw kag sang bulan di ba la kag nagakatabunan or nagakatakpan hindi nagakatabunan gid no nagakatabunan sang kalibutan ang kasanag nga ginahatag sang adlaw amuna nga kung matalupangdan gani naton hindi yasanag ang bulan subong man inatungod nga wala naga-transmit or wala nagahatag sang kaugalingon nga kasanag ang bulan kag katabunan sang earth or sang kalibutan ang kasanag nga gina-reflect sang bulan halin iya sa adlaw amuna nga nagadulom kag nagapula ang kalibutan. Amo na yung siling nila, red moon. Since nga it's not only lunar eclipse, kundi total gidiya, no? Total, total eclipse of the heart. Amo na yung siling na ito nga, total lunar eclipse. So, batayan tayo na para sa mga kabataan. At least bilang mga kabataan, ilaman bala makitaan kag mahibaluan, ay amo na gali. Pero nakita nyo na nga nagpula ang bulan. Red moon. Amo na siya ang total lunar eclipse. So, bantayan natin, it's a date on November 8. Kag suno man, sa report, nga ito nabasahan, masaksihan natin ina sa sulod sang 1 to 2 hours. Abaw, tan-awon abineton. Okay? Yes. 1:53 Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang informasyon nga madulong ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon? Anong mahatag naton nga informasyon? Ang pamangkot lang gid ni Tita Wilma, gabatsyag man kamo sa kasakit sang inyo likod? One was say likod, ang likod bala sang parte sang lawas ta, no? Halin sa abaga pagkadto sa hawak kag balikawang. Back pain nga ginatawag na kabalunam kita na nga ang sakit sa likod kag balikawang mabatyagan na isang halos tanan-tanan nga tawo huben ka man nagaedad ka man hindi na malikawan kag maka-eksperyensya ikaw sa pagpalanakit sang imo sinihawak or balikawang depende nahara naman siya no depende sa imo sitwasyon, sa imo pagtrabaho, sa imo pagpungko, pagtindog, paghigda, di mga amo sinabala. Kag isa pagid, no, ang nahibaluan naton, nga nagabatsyag ka, sang kasakit sang imo likod, kag balikawang, inakon, overweight ka. But sing ganun, kung overweight ka bala, sobra ang imo kabugaton, sobra ang imo kabugaton, may ara problema sa imo likod, pareho, let's say may ginabatya ka sa imo likod, ay scoliosis galiina. O kung sa mga wala man nag-exercise, early mo na siya mabatyagan. Kag sama sa mga rason sa pagsakit sa likod mo, muscle strain or sprain. May ara nga daw nagabiring na, may ara kung kag sa mabatyagan, agay tuman nga daw mapunuran ko nga ara sa likod do something nga amo ina no ang pagsakit sang imo mga kaunuran kaugatan dira nga bahin nga daw pamatyagan mo bala nakibtan ang imo likod hindi kabaluko wala sang inosente na tungod sa mga ginabatsyag sa likod huben ka man o kung may edad ka man amo na siya pero ang ginahalinan sina no inablang kung kaisa ginapwersa naton ang muscle naton para maghulag sa likod. Tungod
makabatyag ina ikaw tungod sa wrong position. Ha? Sala nga posisyon mo sa pagtulog, di ba la? Kung hindi namin posisyon mo sa pagtulog mo, pagbugtaw mo, ano ba tiyaga nyo bala? Kung hindi hawak nyo, likod nyo. Sala nga pagpungko o kung nagapungko ka, hindi mo ma-straight imo likod, ti ginapangita mo man yang komportable nga posisyon, ti kanami gid yang magpungko nga nagaano ka, nagakurukubadang likod mo, nagako nan. Ti epekto sina na ginabatyag mo sa imo likod. Kag ang paghakwat pagid aba masiling healthy kuya tawi ya sa kwatanay wala kuya problema ya magakwat ya diretso ya mo na pero kung sundon mo bala ang proper position before ka mag-lift or before ka maghakwat sa isa ka bagay, kanami gali batyagon. Kinahanglan gali i-flex mo o kuluon mo na yung tuhod mo, hindi iya nga madungo ka diretsyo nga straight ang tiil mo baw kayayawan kagid sina nami kun do half luhod ikaw tapos hakwaton mong dala mo ang weight ibutang mo sa imo hawak patindog ka nami gali no nagaduko ikaw kag half iya ang pilo sang imo tuhod kag amo ang paghakwat sang mabugat. Pero kung diretso lang duko hakwat batyagon mo gid na bisan na no ka pa ka healthy hakwat ang bilog nga isa ka sakos ang bugas nga dukuon mo lang kag pak batyagon mo hawak mo likod mo balikawan mo di wala na kag syempre ang sobra mo man nga kabugaton kag isa pagid kung wala ka na nagahuben na tanan ta wala sang nagabato sa kalibutan, take note na kung ikaw ang nagaedad na. Ti kun amon abi dito Wilma anong himuon taman na ikaw be mamangkot ko kung ikaw be ano sa imo especially sa naga-experiensya dira na kung sobra ang imo kabugaton, let's say overweight ikaw, syempre, solusyon dara, malose weight ka. Right? Di ba la? Malose weight ka. Amo malang na ding solusyon. Hindi masarangan sang imo likod ang kabugaton sang aton tiyan, sang aton buyon. Ako nga kamatamat naman ako. Nan. Ti mabugat, daw hindi bala nagakabagay sa imo balikawang pakadto sa paa sa batis ay batyagon ina sa imo hawak dayon di bala so kinahanglan mo nga mag-lose weight di ba kaya ang tendency sina may ang risk mo dira is mga matumba ikaw ma-outbalance ikaw isa pa gid sa mga himuon mo exercise ikaw kung hindi na magsakit ang likod mo importante gid ina kaayo na tandaan nyo exercise kung madula ang kasakit nga babatyagan sa likod importante gid yang exercise isa pa gid pabaskugon or pabakuron mo ang imo sini nga muscles sa imo likod or sa aton likod masiling ko aton kay kung kisa gabatyagin man ko na kinahanglan gali mangin healthy ang muscle naton ihulag-hulag taman kay kung kisa ining kwansya station lang siya, wala siya movement nga left and right. Gulpihon mo ba lang maliso nga hindi lang niya 15 degrees to the right or 15 degrees to the left kundi tag 60 gid ya gulpe. Di ba lang, ginapuwersa mo ang muscle, ginaunyat mo. Bisa ko na, agay. Tuod lang na, agay man na, kinahanglan, pabaskugoy na ito naton muscle. I-exercise naman ina. Sa gusto-gustuhan lang. Before too much nga pag-extend sa imo sini muscle, na? Pwede ka man makagamit sa amat-amat nga mga mamubulubog kung let's say, mabaskog na muscle sa lawas mo, hindi na magsakit ang likod mo. Kag hindi ka maghakwat sa mga mabugat. Kung may mga halakwaton pabulig kagid sa sinuman nga upod mo dira sa inyo balay o kundiin ka man para tunga kamo sang kabugaton hindi pagsuluha para makita nila nga wow sagad-sagad wow healthy sa iya baskog siya kaya niya ho na amo tungin man ni Tita Wilma kaina nga
i-flex mo ang imo tuhod. Bot siling kung gani, dumduman talang kung mag sa 80 ka sa una, di ba? Kung ang imo nga penalty squat, na mag-squat ka gali, na mag-squat ka, gamiton mo ang puwersa sang paa mo para nga imo mahakwat ang imo ginadala pa ibabaw, madala mo siya. Kag syempre idiritso mo ang likod mo sa pagtindog, hindi gid magduko kun maghakwat ikaw. Ara. Pag dason pagid ipungko mo man diretsong likod mo bodo ako nilang mahimo ya actual no idiretso mo pungko imo likod. Pagkatapos butangan mo suporta pareho sang gamay iya nga ulunan sa pulungkuan para permi nga naka-straight ang imo likod. Especially kung ikaw nagatrabaho. O especially kung ikaw ara ka lang dira sa imo pulungkuan. Kinahanglan ang likod diri sang imo hawak ay ari ginauyatan ko na di. Butangan mo na siya ulunan diri sa likod para nga makatadlong ikaw sa pagpungko. Ako kung kaisan madiparahan ko nagakuko na ko. Tingin natin ang tendency dira kun wala akon ulunan sa lakon likod, ang akon isa ka kamot ibutang ko di sa akon likod, sa akon hawak ayon. Ti kundi naga-breast out ikaw gamay para magtadlong ang imo likod. Nami iya nga hindi ka magkuuko na himoa ina. Himoa ina. Syempre kinanglan gin man magsay kay konsiling gani mong say tigulang ka nagidya kay nagakuko ka tikadtahan ka pada nila karon ang tigulang bisag bakog di ba? Amo na kanta nila. Siyempre, hindi man. Nga bisan may edad na, pero mapagros pa, good posture pa, right? Himuon ta na iya. Kag hindi ka maglakat, kung kasakit imo likod, hindi ka maglakat dugay, gid. O kung hindi ka man magpungko dugay, na kinanglan every 30 minutes or every 45 minutes, tindog ka, lakat ka, or vice versa. Kay nga makapoy man ang mabatsyagan sang aton likod kon naka-station sa isa ka pwesto. Bot sila naka-station bala nagapabilin lang siya nga wala-ulag-ulag sa amo sining posisyon. Ang pinakamaayo sa likod abi ninyo ihigda sa imo katri o kon kama mandira. Higda iya flat, hindi nga taas ang ulunan mo nga tagtatlok bilog ulunan mo na kung may ara ka da kutsyon kang ulunan ang hiligdaan mas nami kay medyo soft no hindi nang sobra gidya ka humok nga naga-umpok-umpok kagid yang imulikod nagakalunod pa idalom hindi na siya nami okay lang na nga ining may ara lang siya kalumok na kag hindi ka man magtulog sa papag. Let's say kung katri mo da kahoy, hindi ka maghigda nga sa kahoy lang diretsyo. Kay matugnaw, matiga ina, ti kasakit na. Batsyagun mo gid ina. Kag kinahanglan kung magtulog, ano ganing good position? Kinahanglan naka-S position ang lawas. Imagine nyo mo na letter S. Okay? Sorry, gid. Kag pagkatapos, hindi gani maghigda ka nga nagahayang na ulunan sa ulo mo, kinanglan may ara para suporta, kag sa imo liog. Hindi tama kay taas. Normal lang. Butang ka lang isa ka ulunan sa butang ka man isa ka ulunan sa idalom sang tuhod mo para nga naka-elevate man ini mas komportable ina sa likod mo nga kulo ang imo tuhod. Nay, ako hindi ko matulugan kung wala ulunan akon nga ang akon tuhod ko nagahayang, na? Kay kanami gid man batyagon. Kung nagatakilid ka naman magtulog, ano naman yang himuon mo Tita Wilma kung nagatakilid ikaw, na? Kung nagatakilid ka magtulog, butangan mo ulunan, syempre may ulunan ka diri sa tunga sang imo duha iya ka paa para hindi ka hindi ka bala gid ka kuob daw ga kuob ka bala na masyado na kag mapuwarsang imo sinalikod kag pwede man nimo butangan medyo mainit-init nga bagay nga atong likod kung may hot bag ka mo dira pwede na iputson sa tuwalya di gani kun wala ginan hot bag lipid
Na lipid ba lang ka botelya butangan mo kag putson iya sa towel o kun sibin na himuon mo na for 15 minutes, hindi mo gid pagpasobrahan. Kag syempre hindi tama man ka init kay basi kon mapasong likod mapalok problema pa nga dako. Kag mas nami pag nga daw wala gid yahaw bisan anhon nga inang natural remedy nga himuon ko sa akon back pain. Nas ti nami kinanglanan na guro ya medical attention. Kinanglanan na guro sa atensyon sang isa ya ka doktor. Kay nga kabalo naman kita yung mga therapist na ang mga aton sini mga physical therapist sila nagatudlo na sila sang ginatawag stretching exercise kag iban pagid nga exercise para sa back pain. Experience ko na sang hindi ko ni hindi ko ni mahakyaw akon wala nga kamot, no movement, hindi ko na madala bisan straight lang na sideward kag front patapos upward, hindi kinanglan uyatan tapos gakulo gatiga mo na kay kinanglan ni anay exercise ina tungod sang mga muscle bala ang napanguha tungod sa operasyon amo na something amo na kinanglan gali hindi tanapag pabayan kay kung pabayan mo magtig-a kasakit ihulag na tandaan nyo na kag syempre makabulig man ang massage kabalo ko mga nami nga mag-massage ang aton dira mga kauturan nga ara sa Home for the Blind gani pamati sa karon di bala mga mami ara kita mayo therapist or massage therapist pero ang soft massage gid lang amo nang nami para nga maghalog-halog kag maglumok ang imo sinimuscle. Kag let's say for example kung hindi madula ang mabatyagan mo nga kasakit sa sulod na sang isa ka semana kadto ka sa isa ka rehabilitation medicine nga klase sang doctor o kun orthopedic surgeon o kun rheumatologist kay wala ka kabalo ba si rheuma lang ina rayuma gid ina kay kung may rayuma hindi na nga magayo kundi kinahanglan ina exercise kag naga kinahanglan sang proper medication. Okay, pila lang na sa mga remedy or pamaagi nga mahimo naton kung kamo nagabatsyag sang ginatawag back pain or sakit sa likod mo gali rason pero sa nasiling naton hindi lang na para sa mga nagaedad na or sa mga tigulang kundi sa tanan. Ilabi na mga nagatrabaho inang mga ara sa call center ang mga naga-office ang mga nagatrabaho pareho sa amon kung magpungko kamo pila ka oras sa bangko tubang sa computer nan kinanglan correct positioning gid himuon magpungkot tapos yung kisa tagaan man break ang kaugalingon tindog kag maglakat-lakat kag magkiay-kiay para ang imo hawak kag likod makauntay-untay kag makaliki-liki man bisan ara kamo sa balay di bala pungko lang kamo da. Okay, alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time tandaan gid ina ang aton anay food supplement syempre aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nami siya nga memory enhancer. Di ba la? Amo na nahambal ni Tita Wilma nga ang memorya, anong memory ta gani, ang aton sini brain or utok. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa
Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa Okay, sa mga naka-online, wahidlaw man ta basta man naka-online drama yung hapon. Hidlaw man ko pagtulo ko na una ba. Kamusta na sir? Sir Mileli Uligo, live naman kita. Nasira cellphone ko, naka-produce na abi ko nagsunggod na. Sir Mileli Uligo, thank you again. Kaginatamyaw man ni Sir Mileli. Si Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo Chinky Delegdo Noel Amar, kag sa kay Sir Alex Montesa. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Ay, gaulan naman kuno. Yes, nagaulan sa Mayla Carlota. Juvie Monares, good afternoon, Tito Happy first Friday. On the month of, galilipat ko kainan. No? First Friday, ginman subong. On the month of November. Yes, ma'am. Salamat, gid. Ma'am Chinky Delegdon, yes. Siling niya mayong hapon, dira. Tita Wilma Antupina sugaton. Kompleto, ganyan sa Ma'am Chinky. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Vanessa Mayo and Doc Matt, kay Mama Lulit Delegdon, kay Papa Joe, kay Alma Olegon, kay Noel Amar, and all my family dira sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ma'am, thanks gid for the stars that you sent to Action Radio Bacolod. Good PM, Tito We, ari naman kami. Inday Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes, kag Laila, gapamati subong sa This Is My Life, diri sa Celine Homes. Stay healthy always, Tito We, and God bless you and your family. Likewise, ma'am, sa inyo tanan-tanan gid, tag sa kapamilya. Thanks for the love and for the prayer. Lover men or love men or lovey men. Lovey men, naguro na. Mayong nga po, Tita Wilma Paliog lang tamyaw. Birthday. Bata ko. Okay, Jan Paul Lopez, happy birthday. Muna guro. Medyo sa ko naintindihan ni Tita Wilma. Aga preparar sila for the celebration. Anyway, happy birthday, Jan Paul Lopez. Okay, Miss Jane, Candido Hildore, good afternoon. Mayo manda nga hapon sa imo. Kag kay Nanay Pert. Watching from Barangay Kawalandaan, Kawayan, Nara, always gid gamiga pamati sa imo program. God bless you always. Ni Cynthia Penes, salamat. Tita We, ari ko di sa bukid, nagpamanit maisamon ka maisa nami signal bisan Wi-Fi. Wow, Ma'am Lani Herumiano, may damo gid nga salamat nami ka maisan. Okay, enough lang nanay. Abalikan ta ka mo karon dugay-dugay, ha? Okay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri.
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nag-ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito. Salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang First Friday in the month of November, Petsa 4, tuig 2022, 51 days before Christmas Day and 58 days before 2023. Welcome neton ang bagong tuig. Dali lang, wala gid ka sakit likod. Kita ko gidayon ba? Tatay Tony gidayon. Wala gid ka sakit likod ko kundi ang dughan ko gid. Kay ginbayan ko sang nobya ko sang April pa. Wow, Tatay Tony kasuboy naman ara kan man nag-emote kay naman ha. Mayong hapon na sa imo Tatay Tony kag salamat gid. Greet ko sila ni Tay na po Espinosa kag si Tutu Chris Espinosa kag Espinosa family sa Antipolo Pontevedra kag Grinato Maynot Paitubo sang Mulavi. Yes, Barangay Tabugon, Kabangkalan sa Tinining Vasquez Paitubong nagatamyaw 5413. Madamo gid nga salamat. Day tawe boperti. Good PM. Dira sa may Barangay Kabagkungan, nagatamyaw ako sa pamilya di Jose kay ilubong na si di Jose sino? Di Jose kag condolences dira sa Kabagkungan. Yes, so condolences. Dira ko na sa may Kabagkungan Cemetery mga 2 o'clock. Okay. Ang nagapabalo si Aurora Ubando kung si Nanay Auring sing Barangay 27. Nanay Auring, maayong hapon kag salamat gida. Condolences sa pamilya. Okay, kay Ma'am Lani Heromiano, baga, ara sila kuno sa maisan, sa bukid, nagapamanggi, paamo kay na balaw. Enjoy lang nagapainit, o nagapamanit, wala ka nagapamanggi, nagapamanit sila mais. Okay, stand by. Para sa itong sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya,
Kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang ating pagbabasahon sa sininga hapon, sulat ni Inday Digna. May problema siya na hanungod sa iya magulang. Pero ano balay ni nga klase siyang magulang? Ang iya sinimensahe sa aton nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa Aksyon Radio Bacolod. Ako, Tita Wilma, si Digna, sang Negros Occidental, nagapangayo sang imo advice na tungod sa akon problema. Kabalo kong ang tagsagitaw may ara gid problema, pero ang akon makasiling man nga mabudlay ikumparar sa ila. Natungod ini sa akon magulang na manong mo. Magulang. Hindi ko siya matudtuod nga utod kay ginadoptar lang siya sang akon mga ginikanan. Ay, galing. Ang problema, tita, makita kag mabatsyagan ko gid nga may gusto siya sa akon. Kag kun kami lang ang mabilin sa balay, hindi ko nanamian kung tandugon niya ako sa din nga pati sang akong lawas. Pero hindi man ako makareklamo tungod na hadlok ako kay ginapahog niya ako. May malain kuno nga matabo sa akon kung manugid ako sa amon mama kag papa. Hambal ya pagani sa akon tita, patyon niya ko. Kag ma-suicide man siya dayon. Ay, abaw. Isa ka best, Tita Wilma, ginhungod ko gid nga hindi magpauli sa amon balay. Nagrason lang ako kay mama kag kay papa nga may group project kami. Gani, didto anay ko matulog sa balay sang classmate ko. Pero sa tuod-tuod lang, nahadlok ko kay basi bala ang iya ginahimo magsobra pa kag sa uli mabusong ako nga hindi lang mapaktan. Ina ang akon problema, Tita Wilma. Wala gid sa may nakahibalo sang akon sitwasyon, kundi kami lang gid nga duha ni Manong. Nahadlok man ko manugid tungod sang iya paandam nga may malain nga matabo sa akon kung manugid ako. Ina ang rason kung nga agin sulat ko sa imo, paagi sa imo messenger, ang problema ko. Hindi na ko kabalo kung ano ang himuon ko. Palihog lang, buligin ninyo ako. Mamati lang sa radyo. Kung may klasiko, Tita Wilma, ara man lang ang imo program sa inyo Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa time. Digna sang Negros Occidental. Okay, sa iton, letter sender karon nga hapon kay Inday Digna, si Tita Wilma lang nakabalo kung din siya nga bahin diriya sa Negros Occidental. Ha? Anyway, thank you so much. Kung mga amo sini nga mga bagay, kung lang taon na ito, may ara kita mga natungdan nga mga ahensya sa aton gobyerno nga pwede man pangayuan bulig na hanungod sini. Una, Inday Digna, nagapakigsimpatiya gid si Tita Wilma sa problema nga ginaangkon mo subong. Na? Okay?
nagapakig simpatya gid ako sa imo na abtan pero gapasalamat ako tungod nga nagapakabakod ikaw. Nagapakabakod ikaw nga aano ina. Okay, dali gid lang antes kuman padayunon, dali lang. Diin ayahan ng patrol, anwayahan ang nagakatabo. Hibaluon ko be. Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. May nadakpan na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka. Okay, abi ko anay ma-flash report ang patrol. Pag intro gali, may nadakpan ang patrol. Dali lang gidi check na to sa Action Zeal. Action Zeal. Action mo na ngayong hapon. Mayong hapon. Sa kaya Purok Jose Rizal, Barangay 14. Sa Maniid, Sarianay. Sa kumayari kita dre, no? Batian ako nila. Pero kagina, paglabay din namon, may nakitaan gito eh. Din ka nga barangay siling mo 14 kon 40. Barangay 14, 1-4. Okay. Purok? Purok Jose Rizal. Jose Rizal gidi. Okay. Oo, kayo ka tigit sa hinet. Naway naman ako tingin na nagbalay trebe, tagbalay. Tagbalay. Areget sila. Areget. Ihoget ni. Oo, kay tingin na grabe na nga mga libo to. Dari naman di gali ang gahambalo. Si Ma'am kaga si tatay kag sinanay gali. Tay dali kag sinanay po. Dere lang. Aba. Tayo na yan. Tanay tayo gamay ang radyo ka para hindi tayo mag-feedback. Okay lang. Sunil na. Okay. Yes, so ari sa buwan ko po na ito. Nanay kag si tatay. Ano ito yung ngalan gani? Vicente ang apelyido. Sibulyen Junior. Sibulyen. Sir Vicente Sibulyen Junior. Kag si Ma'am Gina Sibulyen. Ang asawa ni Vicente Sibulyen Junior. Ay, ko sa dakpan. Isunado Duwan ang sila nadakpan. Sen, ang ginapamatian niyo sa bungkay. Will masuk ka doon. Yes. Abo, salamat gid. Subong, no? Tita Wilma. Kaupo natin si Mama Vicente kagang iya sini nga asawa. So, kabalo ka tayo kung ano yung mga pagadagoon. Wala. 500 na naman lang. Oo. May sudaan na ka mo dahil? Wala pa. Timing din. May nagbakal na? Perfect. Pagkabakanil na. Okay, wala pa sila sudaan pero may tiligang ko na. Oo. May ara. May go ka na ba? Pwede pa. Dugangan, sana ang tiligangon ni Tatay Tay. Ari ang 5 kilo nga bugas. Yes, dapat matay ka wala. Tapos na. Pero gusto nyo ng santas lang kami nga na ni Action Radio Bacolod. Beta na wapang sige, be. Kung tukotin mo na eh. Be? Ano nakabutang? Yes? Action gini. Action, yes. Ang bago ka ginaw, nakapay ng bakal sudan. Wala pa? Wala. Are ng bakal sudan. Kira ni? 500 pesos. So, buti na di pa yung Wow. Oo, yes. Kasi anong gusto mo yung bathroom? Salamat kita radio. Ay. Doon lang Japon magkumati. Madamo man nga salamat kay makaitiga pamatikid ka mo sa amon kagahalong gid kita tayo na maayong hapon. Action will na mayari pa ikaw din na batian sa piyak lang balayo dili lang be check ta kung gapo natin
diba? Oo. Oo. So, dire kita, taon, tari sa kayo kagina. Tingog, ito tingog, at itawe, ang nabatian ka din mo. Beka, paunay-hunay, di sa kagina, namin, di sa iyang. Abaw, gin Amo gani. pakyaw musla ba? Kayang nga pong. Yes, sister, kapamate. Bation? Bation, gidya. Tupaday, balay lang sila. Isa nakabalay ang ulot. Sister, kapamate ng isang radyo. Sir, good afternoon. Kilala mo kami? Mega Action Radio. Kaya nga, alam mo yung teacher na magkani tatay. Ay, anong pangalan tagani? Hinayaradyo yung. Rolando, Tanad. Oo, tanod, ikaw, smart? Oo, sa tanod. Si Sir, so na-retired ka na nga tanod. Oo, sa ano, subong aton nga pa nangabuyan. Wala na. Wala na, dari ka lang. Tumungo sa puso ko, pero naglay na. Okay. So, gapahuway ka na lang, Dre. Oo, so, patayan, ay kiga feedback, tama, si Tawe. No? So, pero, tay, pandara na naiwan ni tatay, Dre lang. Kita ko mo, Action Cell, kita ko ginpataya dahil niya radyo pagpahag ano mo na kay gaano ga feedback. Oo, feedback. Kaabtik. Sino nga lang ni tatay? Aton na pangabuhi, Dre. Oo. Okay lang. Te, katigang ka na, kapanyaga na? Bago lang din. Oo, siguro sa gabi, may katigangan pa. Mayada ko rin, ito ka sa siya. Ate, may tumatay, hinggit lang ka na. May bumaba ka na kudaan? Wala pa? Wala. Patingitaan pa na. Yung bakal sa karasundaan. Natitawe, no? Subong, may kabataan ni tatay. Dua kami. Mga minyo na. Ikay mo nga sawar, ite. Wala pa tayo. Okay. So sorry. Okay, titawe. Nasubong, gaan ta na ni sa tatay. Sangin nga tinigakon. Okay, Action Cell. Oo. Ari na ang 5 kilograms. 5 kilograms na niya bugas. Yes, kaya may tunga sa litse, may 5 ka nakakilo kag tunga sa litse nga trigangon. Dugangan sa pasang inugbakal sang bugas nga 500 na pesos. Oo, dako na nga buti. Kagati, subong may t-shirt pa si tatay. Okay, no? Pwede magtagol-lagaw. Si tatay, pwede yan masuksok si Tawe. No? Kaya, titay, ano ang gusto mo nga ihambag mo? Kapasalamat ako sa Action Radio. Ya, damo ka pa mati. Dapat Action Radio, Berbi. Yan, Action Radio, Gidya Permino. Una sa balita. Balita ang Action. Action. Matong di Boy Duran kadaga, kapamati ko. Ginapamatian mo. Sino ang nag-angkor Boy pagka? Duran, kagi Duran Kabato. Sa subong niya sa sinungga, ano? Well, masih batal. Okay, perfect. Ito sa tatay. Action naman. Nasa subong, no? Sumilang iyang premyo ni tatay. Isa sa maswerte sininga nagdadaog. Nahatag na nato na isa ka t-shirt, 500 pesos cash. Action- 5 kilograms ni tatay. Action Cell. Yes, action naman. Salamat sa Action Radio. Ang ngalan ni tatay? Sino ngalan tatay? Ano pong malang tagantay? Rolando, Tanad. Yes, si Sir Rolando Canag, nangatang na ikaduwa nga maswerte nga tagdaog, drisa dakop ka daog ka promo sa Action Radio Bacolod at Tito Wen. So tayo Okay. malapit ka salamat sa magmamati ka magmalungit perme. Tito Wen, live kita diri sa Barangay 14, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat. Congratulations. Okay, so congratulations sa duhay niton ka tagdaog dire sa may Purok Jose Rizal sa may Barangay 14. Congratulations. Salamat, madamo gid nga salamat sa inyo. Padayon nga pagsuporta sa amon diri sa Action Radio Bacolod. Kay Vicente, kay sa asawa mo, si Buyan Jr., sa bugos nga pamilya, kag kay Sir Rolando Canag, no? Salamat man. Kabay pa nga padayon kita nga mag-updanay bisan sa kahanginan na lang. Okay? Yes, Tita Wilma, padayon kita. Alas 2:34 na Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko anay ang akon sini mga panugdaon, mapanganugdaon ganyan. Nabalikan anay ni Tito Wilma aton matugda sa sulat nga ginpadala ni Inday Digna diriya sa This Is My Life.
Okay, sa liwat kay Inday digna sa nahambal na ni Tita Wilma na ara kita sa imo sitwasyon, problema gid na. Na problema gid na para sa imo kay para sa imo kun ang iban may problema mas mabudlay ang imo problema. Amo gid man ang mahambal sang tagsa-tagsa sa aton kon kita ang may problema. Kay kung ikaw aara sa lugar sa kung anuman nga sitwasyon para sa imo tuman kabugat sang krus nga imo sige na sini nga ginapasan. Di ba la? Kag kun lantawon da hindi nila lahog inday digna delikado ning imo sitwasyon, no? Delikado gid. Galing sa itong pagtanaw, nadaog ikaw sang imo kahadlok tungod sang iya sini pagpahog sa imo. Na? Abi mo kun ano, ang siguro, I don't know, kung makomporme man ang ibandera or may ara man ka mo may masuggest para sa itong letter sender, pwede ninyo mapadala diri sa itong sa This Is My Life, pagi man sa itong text hotline, kag sa itong man online, no, sa chat room, na? Pero isa sa mga suwestyon ni Tita Wilma para sa itong letter sender kay since nga estudyante pa ikaw, mas mayo abi pwede sa may masaligan ikaw nga teacher mo, nga daw close sa imo, i-open up mo ang nagakatabo sa imo, na kay siya nang mangita paagi nga mag-istorya sa mga ginikanan mo. Kuhaon nilang iya atensyon, tandugo nilang ila atensyon, para nga matadlong ang sala, na matadlong ang sala nga ginahimo sang imo magulang nga lalaki nga kun lantawon ti hindi mo siya kadugo mo na ginadoptar lang siya sang ginikanan mo para nga mabuligan ka na sang imo teacher in case gid man hindi na paghulata nga maglala pang sitwasyon, hindi na paghulata nga may matabo na may matabo sa inyo nga duwa kay kabudlay pagid kun magbunga pagid na kay nagapati man si Tita Wilma inday digna nga maintindihan ina tanan sang imo siniginikanan ina nga problema. Mas madali nga panahon, mas maayo para mapahilayo ikaw nila sa ginakilala mo nga magulang. Kung way ka man ganin hadlok may ara kita sinadalangpan nga ahensya sang gobyerno nga makabulig man sa imo. Pero kinahanglan subong pa lang handaan mo ang tanan. Kinahanglan kabalo ka kung anong dapat mo himuon, preparar mo imo kaugalingon sa mga masunod nga matabo. Hindi na inapagpadugaya, na? Hindi na inapagpadugaya kaysa pagligad sa mga inoras, inadlaw, ara lang kamo sa isa kabalay. Hindi lang mapaktan, mabilin kamo nga duha. Kung ano da ko nang himuon niya sa imo babae, ikaw wala ka sang mahimo. Kinahanglan magpangamuyo ikaw inday digna, na magpangamuyo kagid kay Lord, tagaan niya ka strength, tagaan niya ka kaisog kusog nga depensahan ang imo kaugalingon, pero kun mahimo pa lang nga wala sang may malain nga matabo, himuon mo, na kinanglan iampo mo tinan sa mahal nga Dios, magpray gid ikaw sa iya sang hugot nga permi kaniya proteksyonan. Pray ka sa iya nga protectionan ikaw, nga i-overflow niya ikaw sa most precious blood niya, i-cover ka ni Mama Mary sa nga blue mantle of protection para maging safe ikaw sa peligro kag kapahamakan. Pero tandaan mo lang, ang problema, may nagakaigo nga solusyon. Hindi naton pagpabayan kag paligaron kay kung maglala kita, ikaw gid ang makaluluoy. Na siguro ko ang problema mo matapos ina, kag matadlong ang sala sa sitwasyon. Mas namigid, hindi ka magkahadlok. Kay nga, bata ikaw sang imo ya ginikanan sa unod kag dugo. Hindi pwede kag do kalayo gid nga mas paboran sila mas paboran siya ni mama kag ni papa mo sang sa imo mismo. Inday digna ina lang siguro matugda ni Tita Wilma, magpakabakod ka kinanglan isog day, isog, hindi nga isog nga bato kag patay-patay, no, hindi. Magpakaisog ka nga kinanglan maproteksyonan mo lang imo kaugalingon. Paano mo maangko ng proteksyon? Up there sa number na naton. Prayer. Amo na ang pagpagamuyo, amo nang imo mangin armas batok sa iya. Kaya Ginoo mo maghatag sa imo sang proteksyon, siya amo ang mag-aaway sa imo magulang in kaso por kaso. Pero kung pwede pa lang na
sa nasiling na naton, kung hindi ka makahambal sa kung sino man ang mga saligan mo, may lolo kag lola ka, pwede man. Na, kung sino ang suod sa imo, kag kung pwede ka makaistorya kay mama mo, or kay papa mo, mas nami pagyed. Wala sang malain dira. Matarong mo ina, nga mahibaluan sang ginikanan mo. Hindi ka mahadlok nga masiling nga patyonya ka. Sugid lang. Patyonya ka. Dason man, no, mas-suicide man siya. Pati ka na. Wala imposible na sa tanan. Kinahanglan lang gid. Ha? Basta ara lang kita sa husto kag matarong nga bahin sang nagkakatabo sa aton kabuhi, hindi gid kita pagpabahian sa mahal nga Dios. Ha? Inday dignay na lang matugda ni Tita Wilma. Relax lang si Tita We magbalik pagkatapos man sang pila ka mga commercials para sa aton horoscope pagkatapos ni. Life Extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang Again, Miss Jane Candido Hildores, salamat gid upod kay Nanay Pert na dira sa may Sumag. Barky Tribe, salamat man. Kay Barry Moses Yulo, kay Norbing Galicia kag kay Gina, mayong hapon. Always gid sila nagapamati sa Action Radio. Miss Homa Lumina, mayong hapon ka no Miss Wea. Dira sa Barangay Lagrana, La Carlota sa Pilar Compound, Halong Mine, kag kay Carl Kenneth Caniete. Mayong hapon lihog lang sa mga pumuluyo, asang Barangay San Jose. Ibi Magalones, salamat gid. Tuto Balulot, bahidlaw kay Tuto Balulot, kamusta lang? Mayong hapon lang dira sa imo, ana. Okay, yes. Bako nato lang ni nga, hello Tuto Philip Ken Alonsagay, ara ikaw. Maayong hapon, ha? Mayong hapon lang. Salamat gid sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Miss Margie Haniva, Miss Marge, salamat gid kag mayong hapon da sa imo. Ang sala ko, relax ka lang, gina-admit ko na nalipatan gid ya pag-agi nila to, no? Mamay na sonoro, sining ni mamay na, wow, sa winner na. Salamat gid. Dali gid lang. Ari man diri sa aton. Okay. Kay Sir Noel Amar, Sir Noel, mayong hapon lang dira. Kag salamat man sang imo diri greetings. Nga ginpadala bagin screenshot mo pa. But anyway, thank you, good sir. Na ginagreet yaman sila ni Ma'am Vanessa kag Doc Matmayo sa Rochester, Minnesota kag kay Ma'am Chinky Delegdon sa Phoenix, Arizona. Sir Melali Uligo, damo gid ko nga salamat sa liwat. Keep safe always and God bless Tita Wilma. Yes, salamat gid sir. Galantaw siya, monitor siya kuno via YouTube kag FB Live o kompleto. Paano man? Share lang Gin-share yan ako no si Tita Wilma. Watching from Colasi Antique, ga-travel ni Sayamon, ha? Okay. So, relax lang ka mo dira. Balikan ka mo karon ni Tita Wilma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa 20 day Edna, hindi ka dapat mahadlok ka pamahog sa magulang mo kay husayon ka mo sa barangay, maperma na siya nga kung may matabusi mo siya gid man na batok ani sa parent mo, tama ginalaygay ni tawe. Pray gid kay Lord. Tatay Tony, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Tawe si Nunoy Nisang Barangay Banago. Chill lang ko monitor. Okay, monitor sa program mo. Salamat gid 5108. Greet lang ko sa mga anak ko kay Glendon, Glenn Jr., Jeline, Glenn Eden, my husband, Glenn Sr. We love you from Mama Eden of Barangay Tapi. Abo, salamat, gid. Okay, enough na lang na anay kay mahoroscope ko, anay. Kulangon gid karon ang oras na. As para sa intern horoscope sa unang biyernes sa bulan sang Nobyembre pet sa 4. Unahon neto ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, winning mga natao Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Abi mo karon nga adlaw maka-relax kagid nga daw baby nga pag-relax. Makabawi ka sang imo energy, imo oras kag maangkon mo gid ang mga nadula mo nga mga bagay. Abaw, kag tungod sa consistent mo nga kapisan kag pagpaninguha, halos maangkon mo ang kadalagan sa imo sini handom. 51, 27, 32, 40 kag 2 ang mga masuwati nga numero. Fuchsia pink is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Sagittarius. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, baw, pila na lang ka inoras, makumpleto mo na ang tanan suno sa plano mo. Kag mangin happy ikaw. Good for you. At 33, 8, 21, 42 kag 11. Satin white is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtubi Enero 19. Ang plano mo para sa imo pagpangabuhi, sa imo trabaho, kung may negosyo ka man, mahagtagan ina katumanan. Preparar ka lang tungod sa mag-aabot na tungod sa mag-aabot nga grasya sa imo. Baka nami ba? 4, 6, 15, 47, kag 55. Emerald green is your lucky color. Yes, sa mga Aquarius naman, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, happy ang life sa mga Aquarian karon nga adlaw.
Kay nga tungod sang ka honesto sa imo partner, tungod sang katampad sa imo sini partner. Gani mangin dapat dapat mangin honest ka man para nga siya mangin happy man pareho mo, di ba? 23, 35, 53, 7 kag 11, mga maswerte nga numero. Turmeric yellow is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman mga nitaw, Pebrero 19 to Marso 20. Yes, mga Piscean, batuna ang kamaturan. Kamaturan ang realidad. No, batunon mo ina kag tinguhaon mo nga mabuhi ikaw tungod sa kamaturan. Pilion mo ya ang kalipay sang sa ginatawag satisfaction, Isa pa, halungan mo gid ang imo health, ang imo sini ikaayong lawas. Yes, Pisces, 13, 4, 52, 41 kag 30. Crimson red is your lucky color. Ang mga Aries naman, Aries Marso 21, tubtub Abril 19. Ay, may mabaton ikaw. Surprise money. Din mahalin man Aries man, May damo ang mangintay-tay para maangkon mo ang pag-asenso sa imo kabuhi. So, dapat mo sila pasalamatan, Aries. 8:35, 40, 22 kag 25. Your lucky color is electric blue. Okay? Relax lang pagbalik ni Tita Wilma para sa dugang nga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Ginatamyaw ko lang gali akon mama kagpapa, mama nating kagpapa Luloy. Dera sa may Concepcion sa Iloilo. Ang inday Carla Argoncillo. Tita Wilma, monitor lang kami di sa Batsuyan ni Boss Negro sa Siyandaan Tulanga Isabela. Jel Salil, tamyaw ilang ko Novelis Family McKinley. Sa McKinley Bukid sa Silay City, mayong hapon lang daan, no? Okay, balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
paalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwais nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay nagik ko kay base ko nadala nagik kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero subong yapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko, kay, basi, hindi ko mapasar, kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay, may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa nakulbaan ko permi, kasi, hindi mo ko madala sa top, siyempre, kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal... Kaya di na to kainat ida web. Nadulang iya. Yes, ginatamyaw ya iyamanghod kay Jovelyn Santiago. Happy birthday! Halin kay Algier Chavez. Natuto Eddie Laos. Ara sila gyapon ni Nanay Isabel Ana. Okay. Yes. Nabilin nga zodiac sign. Ubuson ta ni Anay. Kay kung na may tiyempo, kalitan naton karon ang nabilin man nga mga greetings ninyo dira. Ha? Taurus. Ara nakita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tugtong Mayo 20, ang mga oportunidad sa imo nagadamo nga maka-attract sang kahamungayaan sa mga grasya nga maangkon mo. Wow. Abundance ba? 7:35, 8, 14, kag 25. Mint green is your lucky color. Kadtuan ta ang mga Gemini. Yes, Gemini. Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Wow, wonderful gid ya. Suno sa imo horoscope. Wonderful gid ya ang epekto sang imo negosyo sa imo kabuhi. Ha? Kag feel mo gid nga love ikaw sang tanan. Mangin malipayon ikaw sa tanan man nga mga event nga imo pagatambungan. Yes, Gemini. 2, 11, 32, 43, kag 51. Mga maswerte nga numero. Shocking pink is your lucky color. Kahit tuwa naman na ito ang Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22, Octubre, Hulyo 22. Boy na makahalalit nga chismis nga mabatian mo halin sa mga marites.
kontrahain na, never mind na magpalayo ka sa mga bad influence para maangkon mo ang prosperous life suno man sa imo horoscope. Cancer 4, 35, 8, 41 kag 15 mga maswating nga numero. Ivory white is your lucky color. Impunto alas 3, Action Radio Philippine Standard Time, daligid lang. Ay ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kid sa pagpunta sa itong 3 o'clock prayer. Halong gid kita tonight. Pero ubuso na ito ng nabilin pa nga zodiac sign. Okay, ara kita subong sa Leo. Ang mga Leo, ang muning mga netaw Hulyo 23 tubto Agosto 22. Yes, Leo, sa imo bago nga propiedad, kinanglan pangamuyuan mo na. Ay, nang nabakal mo nga bago nga property, kay maka-attract ina sang grasya para magdugang ang imo manggad. Wow, perti manggad. Yan, no? 15, 6, 23, 41, kag 30, mga maswati nga numero. Leo, your lucky color is emerald green. Virgo. Kahit tuwan na ito ng mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, yes, mga Virgo niyan. Ang mga Virgo karon nga adlaw, very open ang ila sinikaugalingon sa baton sa mga sorpresa. Kung mangin malipayon ikaw o kung hindi, ikaw lang ang makasiling sina kung mag-abot sa imo. 13, 2, 25, 51, kag 40, tangerine is your lucky color. Katapusan nga zodiac sign Libra, ang mga Libre naman Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Wow, nanari-sari, butsing ganon, nanari-sari, nagkalain-lain ang imo source sang imo ginaangkon subong nga kalipay. Buat silingon ang imo balamanggad na pilion mo kung diin ikaw enjoy para mas madali mo nga maangkon ang imo ginahandom, Libra. Mas wati nga mga numero 51, 2, 32, 40 kag 38. Your lucky color is raspberry red. Nabatian nato natuntag sa zodiac sign pa rin naman sa ituntag sa horoscope para karon iya nga adlaw. Yes, bawara sila. Yes, nag-greet ko na kamuti na. Yes, Ma'am Jinky and Sir Alex, salamat yan. Pero ini tiuna sa nga pagpaalam ni Tita Wilma sa This is My Life. Biyernes nga edisyon. Una nga biyernes sa bulan sa Nobyembre. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Exodus chapter 14 verse 14. The Lord will fight for you. You need only to be still. I can't say goodbye. Salamat. So, buwas na naman kita mag-aupninay. Standby sa madaong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!